Yes, good morning na and happy Thursday mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Good morning, Action Boy, and good morning sa aton sinima ka-aksyon. How are you? Grabe, kadasig. Kadasig, October 28 na. 28 na ta? Grabe, no? Yes. 3 days to go na lang, November na kita. 2 days na lang, tapos ng voters registration. Okay. Tapos gidman. Hasta saan ganing voters registration? Sa 30. Okay. So, yung nga gawa, no? Damo gyapon ga linya, no? Damo gyapon, ambot ni. Damo, ambot ambot Maintindihan ang registrasyon, no? Oo, do kadamo gid sa ila. Anyway, nakapapatyo ka na ya? Wala pa Pwede pa buwas kay sa 30 pa man masira. 30, pero may national blank order nga 29. Oo, galing kiti may mo executive order. Pero tema supersede sa grosang national nga mga order, but I don't know. Do wala pa man get. No? Basta ko na sa 30 giman na sira, no? Yes. Anyway, good morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon. Naga-monitor sa Facebook, naga-follow sa aton sa Facebook. Sa kay Melili Oligo dira sa may Banes Cafe sa Barangay Tangob. Good morning. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, may agaman sa imo dira, Ma'am Luing. Kay Eduardo Lawayan Jr., Erla Vega, Philip Isulat, sang Buen Retiro, Talisay. Kay Christine Menyas Villalobos, kag sa kay Elizabeth Garde. Donna Navarte Macario, good morning man sa imo. Kag kay Dennis Richard Tibor Roma. Sige. Boom dia man. Boom dia. Happy we best kuno we best. Alex Fuentes kag Dioren Sinilong. Good morning man. Kag kay Bia Jonathan mang aga kuno kay Ma'am Van Mayo kag Jinky de Alagdon. And by the way, happy birthday man sa kay buddy. Kabady ko, Dr. Matt Mayo. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Doc Mayo. Yes, actually October 27 siya pero dito October 27 lang eh. Yes, subong pala na October 27. So dito sa mga birthday. Sige. Kay Dennis Richard Tibor Roma, 3 days na lang kuno way hulmanay kudkuran. Kayo pagod sang mahimo ka sa mga Suman, kakanin. Valenciana, Palitaw, kudkuran sa kwan sa gata, no? Gata, yes, kudkuran. Kabalo ka magkudkod? Syempre So, nandun kabayo, ginaya bala action boy, kudkuran. Nga naka-elevate pa na yung pungko, kada, tapos imuha mo na. Katry man ko na. Okay na. So, does that mean nga do ka ara na ko sa mga kwan nga park? Abi ko na ari ka na yan sa mga machine. Sa mga amo na lang ng mga kudkura. Sa mga machine na bala nga. Hindi Ano na, nakapilas mo na sa unas ang kudkod, no? Yes. Tapos ang mga sobra-sobra, dira nga mga, di ba, pugaan ng gata. Ano na ganit tawag sang ugasip? Nang ihimuon sa sa tutod, bala? Kaya para hamot magkuhan. Yes. Ugasip ka eh. Ang ugasip. Oo, ano siyang tinuga, no? Yes. Kay Bia Jonathan, good morning man. Kay Noy Erwin De Catoria Gonzalez, good morning. At Via Kim Eriman, of course. Jeril Gadudo, maing aga man. Kay Melili Oligo, patawin nyo lang ang taga-EFC man. Lita Dayap and Edgar Marino, good morning. Maing aga lang kuno sa tanan. Sige, kag wala, wala. Kung ipamangkot pa ni Dennis, si Mama, kabalo sa tuod, magkudkod. Yes, kabalo, kuya pala magkudkod. Daw duda pa siya sa imo? Gani. Kabalo ka magkudkod? Oo, kita mo, hasta ang kamot mo, kakakudkod. Baka kudkod. Sa una, yan namin, kaya may gasalo dayon mula, libot-libot. Abi mo na, lalo ni Aksyon Eden, Hindi tayo anak mayaman yan. Ano mo mayaman? Kudkod pa lang na. Oo. Wala pa na makita ang sirko kung ang imo tindong ulos dalom. True. Ang gaan mo na Gusto guro ni Dennis padalaan ko sa guro sa imo sa picture, ni na pagpalaptop paliyog lang. Hindi na pagpalaptop paliyog. Si Aksyon Eden ang kamot ang ulo aras dalom ang sa kabalo nga stuntman man, no? Ay siguro kabalo na eh. Yes, so siguro kabalo. Sige. Kibuton ta lang siya dason Sa kay Patrick Dicena, good morning. Kag kay Jessel Ampon Ramos.
Tamyaw niya lang ang pamilya Ramos, no? Kag dira sa aton nga mga ka-aksyon bala sa Libertad Public Market. Kag dira sa Burgos Public Market. Mag aga dira sa inyo sa aton mga vendors. Good morning. Kabay pa nga damo inyo binta. Yes. Muna yung greetings. No? Kabay pa nga hatagan nga mo sang madamo nga benta. Oo, kabay pa. Kay para kuana, sadya kag happy ang tanan. Correct. Kung damo sang binta. Kay Edgar Marinog, thanks po. Welcome. Wow, super welcome. Kag si Ronilo de la Cruz, good morning man. Si Maninoy mo one ball galyo, sana man birthday. Birthday man sang Yes, kagapon. Gapon, no? Oo. Belated happy birthday man kay migo ta one ball galyo. Happy birthday, Maninoy. Happy Happy birthday birthday to you. Yes. Napalaulaw yan. Oo. Kag good morning man kay Maninay Alma. Yes. Dira sila sa may Las Vegas. Nevada. Kag sa kay migo ta Rumel Galyo nga ari na sa next month. bongga. Ari na sa November 13. November Exact. 13. Galing kayo may ano pa na siya mamay. Hindi, after na sang quarantine ni 5 after na days. sa quarantine. Super isip mo gidya. Siya man na nag-inform. Nakakita ka na to? Siya gita na sila guro Buot na dunduman niya pa to. Sige lang. Standby sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 16, detalya na sang mga balita lokal. Naglambot sa 3.5 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sa otoridad sa duha ka separado nga bypass operation sa probinsya. Una din arestado si Emil Mariano, 39 anyos, sa bypass operation sa 5th Street, Margarita Village, Barangay 2, Ciudad San Carlos. Nakuha kay Mariano ang 25 ka heat-sealed transparent plastic sachet ang ginasuspetsuhan shabu nga may kabuhaton nga 500 gramos kag naglambot sa 3.4 milyones pesos ang balor sini. Samtang 105 mil pesos naman nga balor sa shabu ang nakuha sa mag-live-in partner sa bypass operation sa Silay PNP sa Purok Katilingban, Barangay Ginhalaran, Ciudad San Silay. Nadakpan, gikilala kay Dari Haud, 35 anyos ang iya 17 anyos nga live-in partner nga lunsay ginakabig nga mga street-level individuals. 22 naman ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang nadeklarado sa Philippine Drug Enforcement Agency bilang drug-cleared barangay sa bago natapos nga 32nd Regional Oversight Committee deliberation pagi sa Zoom kahapon nga adlaw. Sino kay PIDEA Negros Occidental Chief Nicolas Gomez sa 63 ka mga kandidato, 22 gid lamang nakapasar matapos na kumpleto sini mga requisitos nga ginapangita sa PIDEA, DOH, DILG kag mga kapulisan. Gindeklarar nga drug-free barangay ang barangay San Pablo kag Punta Salong sa Banwas ng Manapla, barangay Alakaygan sa Banwas ng Ibimagalona, barangay Abuanan sa Pinit kag Tipuluhan sa Syudad Sambago, barangay Narawi sa Hinigaran, barangay 1 Bukana kag Manalad sa Banwas ng Ilog, barangay Bulata kag Yaw-Yaw naman sa Banwas ng Kawayan, barangay Puok sa Hinubaan, barangay Sagwa Banwa kag Mabini sa Banwas ng Valladolid, barangay Makilignit kag barangay 2 sa Isabela, barangay Poso sa Banwas ng La Castellana, barangay Buena Vista kag Iglauan sa Murcia, barangay Balaring sa Syudad sa Silay kag barangay Zone 14B sa Syudad Santa Lisay. Nakapalagyo naman ang subject sa pag-service ng warrant of arrest sa Last Block, Uriarte Subdivision, Barangay 3 sa poblasyon La Carlota City. Alas 4:15 ang tagna sa kagawang Oktubre 27. Sa Rebuluan, mag-service ang warrant of arrest sa kasong attempted homicide. Ang mga operatiba sa suspect ang kilala kay Archelito Dumipig sa ginaligar magbato ini ka nakapalagyo. Napilasan sa operasyon ng isa ka pulis corporal sa din naigo sa tungong kamot kag karon ginabulong na sa ospital. Sa karon nakakustudiya na sa kapulisan ng duha ka babae kag anom ka mga menor de edad. Ngayara man sa puluyan sa din nagatiner si Dumipig.
Nagapadayon man ang manhunt operations ng BCPO kay Archelito Dumipig matapos nakabalagyo kahapon sang kagahon sa ginarentahan nga balay sa Oriarte Subdivision, Barangay Poblacion 3, siyudad sang La Carlota. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir na mutika ni Dumipig ang presensya sang kapulisan, rason nga iya inigin tiro kag naigo sa kamot na isa sa mga kapulisan. Sunod kay Martir nagapalagyo sa Dumipig kag nabili niya mga armas luthang kag explosive sa balay nga iya sini ginarentahan. Naglambot naman sa 141,871 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 146 kahapon ngadlaw Miyerkules. Sa mga bago nga kaso, ang probinsya sa Iloilo nakarecord sang 43, siyudad sa Bacolod may 27, Negros Occidental 23, Capiz kag Iloilo nga may tag 20, Guimaras kag Antique nga may parehuman nga 6 kag Aklan 1. Nadugangan sa 416 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 127,758 kag 45 ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,456 ang death toll. Sa katapusan nga balita lokal, gindayaw naman ni Bacolod City Police Office Director Colonel Joseph Martir ang mga operating units kag personnel sa BCPO matapos ang pagpasanyog sa anti-criminality campaign. Sa press release umpisa Oktubre 18 to 24, naglambot sa masobra 200,000 ka pesos ang balor sa suspected shabu ang ilan na recover sa 19 ka police operations nga ilagin patigayan kag nagresulta man sa pagkaaresto sang 28 ka mga street level drug personalities lakip ng isa ka menor de edad. Sa campaign against wanted person naman 19 ka police operations ang impatigayan na nagresulta man sa pagkarasto sa 19 ka mga individual. Sa mga datos, 4 din ang ginakabing ang most wanted person, kag 15 naman ang other most wanted person. Pagbakuna sa mga edad 12 tungtong 17 anyos, umpisahan na sa Nobyembre 3. Samtang crime rate sa Pilipinas nagnubo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas ka
Matuod na mensahe wala sa giladang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Di na tato? Arita gyapon sa Bacolod. Wow. Okay. Good morning sa liwat kay Ronilo de la Cruz. Good morning man. Ambal ni Dennis, lapit na lang birthday mo pre. Upod yun sa Puga ay gata. Ay, saan ang birthday ni Bea Jonathan? Okay, November 1 guro eh. Amo na. We'll see. We'll see. We'll see kung may maabot di nga pudding kag kwan. Binangkal. Binangkal. Kay Giselle Anyana Lasho, good morning. Heart, heart, heart. Kay Papa Edwin Pantaras, good morning ko no. Happy listening kay Miriam Kabangal, nalipay. Ay, pilido yun ni Gura. Miriam Kabangal nalipay. Sang manapla, kag sa tanan nga mga nagapamati. Kag sa tanan manamon nga mga kaparyentehan, dira sa may barangay Daga sa syudad sang Cadiz. Good morning. Kay Jonas Tamboong, good morning man. Monitor lang sila kung sa Agenda Paz, La Carlota City. Thank you so much. And of course, Ma'am Jinky de Lagdon, pag-greet niya lang ang EFC Fans Club. And of course, kay Mama Lolit and Papa Joe Dialagdon. Kay sa tanan nga mga family niya dira sa may barangay Pandanon, DSB. Kagin-greet niya man. Happy birthday ko no si Doc Matt Mayo. Today, kuno sila ni Ma'am Van, is the official day here in Rochester, Minnesota. Oo. Happy birthday, Dr. Matt Mayo. Happy birthday, Doc Matt Mayo. Makadto kami da karon na. Mapit ko na karon na. Dinner, no? Dinner? Shot na karon na. Yeah. See you later, Doc Mayo. Maka-shot sa birthday ng Dr. Mayo. Duwa lang man ang ka-aeroplano mo. So kalapit Ang iban nga ni magkadto ka. Sa Rochester malang ni. Oo gani, duwa lang nga ni aeroplano, tidasig lang. Ay, iban nga ni magkadto ka sa Kawayan, masiris ka. Mag-jeep ka pa, masiris ka pa, habal-habal ka pa. Ay, sus ka dugay. Para Rochester na lang kuya. Si Doc, my buddy, masa mo na karon na, shot na karon na. Yes, please prepare all the steak. Batol. Batol. Ako yung steak lang ako, Doc Mayo. Barbecue steak. Joke. Kaya Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Ginapatamyo man ni Miss Jinky, no? Si Dr. Matt Mayo, no? Yes. Si Jonas Tambuong na ano na ni sa Hacienda Paz, La Carlota City, no? Ay, okay. Ginkantahan ni Action Boy kag kumari Eden si Doc Matt kag ina. Kumari, ay happy birthday. Yes, so Chez Zamora kag Emmanuel Ray Lutugan. Watching from Masville, Barangay Cubay, La Carlota City. Arcon Tuvida sakay Ano? Okay, may patient pa si Doc Matt. Oo, may patient pa si Doc. Remia Garcia, good morning man. Gagray Baryoga, may aga dira sa Barangay Pandanon, DSB. Melvin Piñafiel, good morning. Mambali Ma'am Van, sure guys. Pa-pick up ko kamo sa limousine. Wow! Sana all. Basi may mga tuba na, makapanuba-tuba. Panuba-tuba. Ka-very local. Ka-very, saya native. Oo, ka-very native. Wala pag ka-try si Doc Mayo tuba ay. Ma'am Van, katilaw na siya tuba kung wala pa, i-care off na in Action Boy, magpuli ka mo din. Ano na bala sa tuba? Yes, gusto niyo siya pa masaka. Kinami, ihalin gini sa gini dayon mo, no? Napapanaog, wala kundi may mga tangan, mga langaw, ginapahigadigad na yan. Pahigadigad lang. Ginakandos lang mo na. Or, pag inom mo lang, kalain, no? Inatupra lang. Wala kalain. Torko Jongko, mga agasi mumigo, kumusta ka na? No? Kay Gishar Arcilia, happy birthday man sa kay Bryce Arcilia from Victoria City, Barangay 6, Pasil. Happy birthday to you.
napakainom to. Pero namitan siya sa chicken inasal. Yes, of Ay, te course. perfect. Ipares, gina. Or ang mga sirom-sirom, malang gina pong prito sa probinsya. Amo na. Mga uhong, mga... Ano pa ganyan? Mga do exotic man. Ang mga uhong, mga paka. Mga paka Laga. na batad. Halo. Katilaw ko sa una, patilaw ko. Very batad? cute. Batad, balak siya boyag. Dala sa akong classmate. Hamba ko, dumanol pa ko bala. Itutpick, bala para do social ka. Pag tilaw, toothpick. Ado ka namit, ha? Bang gano. Namin na saya, ang ginagamit naman actually ang Roma. Ha? Ang Aroma, Roma. yes. Ang iban, mga ugpan. Gabisan wala na, no? Kita lang si gadagat. Ginahinawan na, ginakagat ang action boyo. Kaya ang Amo sa ikog lang una, mo na mo. mga ngwa kami na batad, tagtunga sa sako, Oo. tapos sibton mo na siya. Pag sibit, Sibit. mapagdamo, dubuhon mo dayon. Wow, bongga. Hindi nga daw ginlapuhan lang. Oo. Kuha mo sa sibton mo sa, tapos adubuhon mo sa asos. Namin kung dugin lapuhan lang ya kay pagkagat mo dugara gumo mo. Ang mga balas. Kasi balas. Balas gani, Panawaron gara mo gumo. na yan. Oo, gani. Pero Maria. mga bilin-bilin. Maria Teresita Yong, good morning man. F. Smart Tadeo Salcedo, kay Eric Fernandez. Maayong aga man dira sa imo. Kag mga ka-aksyon ko no, good morning man. Sige. Very Kavali, kuha na ni sa aton niya. close family ties. Nakibot ako, pagtangla ko. Ay na niya. Kay Terry Baya. Sige, maayong aga man. Si Iboy og Japheth nga busy sa ML. Good morning dira sa Canlaon City. Busy sa ML. Hi, Torco Jonks. Yes, Good morning. Wala na kita dates, da? Homa Lumena, maayong aga man. Standby na sa mga balita nasyonal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34, detalye na sang balita nasyonal. Ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mag-umpisa sa Nobyembre 3 ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa 12 tutob 17 anyos. Suno kay Galvez tungod sa nakitaan nga maayong resulta sa trials kag pilot sa mga pilot test sa mga ospital sa rin minimum lamang ang adverse effects na desisyonan nga sa Nobyembre 3 umpisahan ang pagbakuna. Ginpalayag man ni Galvez nga masobra 14,000 ka mga menor de edad nga may comorbidities ang ila na bakunahan. Ginpahig naman sa Octa Research Group nga mayara sa significant hesitancy sa COVID-19 vaccine sa Visayas kag Mindanao. Sunod kay Professor Guido David sa ilang survey ang vaccine coverage, ila nakita nga base sa datos may significant vaccine hesitancy sa pila ka lugar sa Visayas kag Mindanao, ilabi na sa rural areas kag nalakip na sa socio-economic classes D kag E. Samtang gamito naman ang mga di-pasahero nga jeep sa programa nga libre sakay sang gobyerno sa panahon sang COVID-19 pandemic, agud masolusyonan ang kakulang sang ginaganar sa mga drivers. Inanakitaan nga solusyon ni Partido Reforma Chairman kag 2022 Presidential Candidate Panfilo Lacson sa kabudlay nga mga tubang karon sang sektor sa transportasyon, tugas ang padayon nga limitasyon nga ginapatuman sang gobyerno sa pagmaneho sa mga public utility jeepney bangod sang pandemya. Sa karon sa piyak nga may libre sakay nga programa ang Department of Transportation, ang madalag ko kompanya sang bus kag asosasyon sang modern jeepneys ang ginkontrata sang ahensya kag sa piyak nga ginatugutan nga magbiyahe ang mga traditional nga PUJ sa ibang nga lugar, ilisipon lamang ang nagasakay tungod mas ginapili sa mga pasahero ang libre sakay nga ginahatag sang gobyerno. Ginapabugal naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang nagnubo sang 34% ang crime rate sa pungsod sa idalom sang pagpamuno sang Administrasyon Duterte. Sunod kay Anyo, mas nakabatsyag naman ang publiko sang kalawasan sa karon bangod sa masami nga makit-an ang presensya sang kapulisan kag ang suporta nga programa sang gobyerno sa komunidad. Samtang sa bespera sang ika-51 nga kadlawan, nagbisita si Anay House Speaker Alan Peter Cayetano sa Tagaytay kag Silang Cavite para magpanagtag sang donasyon ka mga grocery packs para sa kapin 700 katao nga ginalakipan sang mga yara sa orphanage, sa horse jockeys kag barangay health workers kag volunteers. Tuyo ni Cayetano nga makadala sang paglaom kag kalipay sa mga trabahador, mga kabataan kag barangay frontliners sa panahon sang pandemya. Ang ining aktibidad sa Cavite ang nanggabahin sang lapnagon nga bayanihan project sang veterano nga mamalida sa idalom sang 10,000 pag-asa. Isa ang Tagaytay sa mga tourist destinations nga nag-apektuhan sang dako ang ilas ning pangabuyan bagod man sa pagluya sang turismo sa lugar pagkatapos ng sunod-sunod nga kalamidad pareho sang paglupok sang bulkan sa isa nagligad nga tuig kag paglaptas sang COVID-19. Kalakip sa manhatagan sang ayuda ang kapin sa 640 ka mga barangay health workers, daycare workers kay iman pa nga barangay frontliners nga padayon nga nag-aaway sa pandemya. Gimbisita man ni Cayetano ang Mother Teresa Spinelli's Treasures Incorporated, isa ni ka-orphanage sa Tagaytay nga nag-atipan sa mga bata nga ginabandona sa ilas ni nga pamilya kag mga horse jockeys sa Picnic Grove nga nadulaan man sang kita sa sulod sang halos 2 ka tuig. Nagalaom si Cayetano nga sa pagbukas liwat sa ekonomiya, magabalik ang kalipay kag kasadya sa Tagaytay kag pila pa ka tourist site sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, nagawa sa report sang Bloomberg para sa bulan sa Oktubre nga nagapabilin bilang pinakakulihot ng Pilipinas kag ginakabing nga worst place to be sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sa COVID Resilience Ranking sang Bloomberg, ang Pilipinas nakakuha sa pinakanubong nga overall resilience score nga 40.5%. And ay kaduha nga kay ganan nga nagkulihot ang Pilipinas sa diin, ika-53 man ini sa Setyembre nga report sang Bloomberg. Inyong inamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred ako Aksyon, Art Tayhopo. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,